Mayong hapon, yaring mga nagapanguna nga balita. Lokal nga panguluhan ugot nga ginapatuman ang curfew hour sa syudad sang Iloilo. Kagwalo ka mga kandidata para sa paghiwaton nga Miss Iloilo 2022 pageant aton kilalahon. Sa taknang alas 8 sa gabi, nagasugod na sa paglibot sa syudad sang Iloilo ang mga katapos sang compliance team. Kaupod ang mga katapos sang Iloilo City Police Office kagiban pa nga mga otoridad. Iniagod ma-monitor kag strikto nga ipatuman ang curfew hour. Alas 8 sa gabi tubtub alas 4 sa kaagahon ang curfew for minors. Samtang alas 10 sa gabi naman, nagasugod tubtub alas 4 sa kaagahon ang curfew hour sa tanan nga mga pumuloy sa syudad. Base sa listahan sang Iloilo City Compliance Team, alas 12 kaina sang kaagahon sila ang nakarescue sang 17 ka mga menor de edad kag isa ka computer shop ang ginpasirado bangod sa paglapas sang anti-smoking ordinance, minimum health protocol kag wala sang business permit. 8 ka mga maanyag nga kandidata ang magapa-indis-indis sa igapatigayon nga Miss Iloilo 2022 pageant. Iniamo Sanday Erica Doronila sang Sara Iloilo, Angela Bolenses sang Tigbawan Iloilo, Ellie Rose Elola sang Pavia, Blessed J. Villablanca sang La Paz, Jessa Jen Garbino sang Cabatuan, China Jade Chu sang Anilao, Alicia Lorraine Abella sang Haro kag Dorothy Marie Hemilian gikan sa distrito sang La Paz. Ang pageant night ang pagaywaton sa Enero 22 sini nga tuig kag sarang matanaw via live stream sa official Facebook page sang Miss Iloilo. Ang dugang mga detalye bantihan karon alas 6 sa gabi sa Labala Patrol. Ako si Divine Singh.